hapon, yaring mga nagapanguna nga balita. Mga pumulyo sa syudad sang Iloilo nga nahalitan sang bagyong Odette makabaton sang bulig pinansyal. Kag Iloilo Arts Festival nagatakop subong nga adlaw. Ang dugang nga detalye bantayan karon alas 6 sa gabi sa Labala Patrol. Ako si Divine Singh. Masobra 2,000 ka mga pumuluyo sa syudad sang Iloilo nga nahalitan sang bagyong Odette ang nakabaton sang bulig pinansyal gikan sa lokal nga panguluhan. 4,300 pesos para sa masobra 8,000 ka mga pumuluyo sa syudad nga may partially damaged nga mga puluyan. 10,000 pesos naman para sa may mga totally damaged nga puluyan. Dako ang pasalamat sa mga benepisyaryo, bangod sila ang nabuligan sang gobyerno ilabi na sa ila pang adlaw-adlaw nga gastos kag pangbakal sang pangkinahanglanon. Pagiman sang sini nga financial assistance, matagan sang kaygay na ng mga lubos nga naapektuhan sang bagyong Odette nga makaumpisa kag makabangon liwat sa pagpangabuhi. Magatakop subong nga adlaw Disyembre 29 ang pagsaulog sang Iloilo Arts Festival sa syudad nga nagsugod sang Disyembre 4. Ini nga aktibidad ang ginpangunahan sang First Lady sang syudad nga si Mrs. Rosalie Treñas. Ang last leg sang Arts Festival amo ang wall art painting nga makitaan sa Ledesma Wing sang Mermart Mall. Ini ang ginorganisa sa mga artists sang Artivism nga gintiguluhan duol. Pinaagi sa paghiwat sang Iloilo Arts Festival, ginbuksan ang 15 ka mga art galleries nga naghatag pagkilala kag dungog sa mga obra maestra sa mga artist sa syudad sang Iloilo. Ang dugang nga detalye bantayan karon alas 6 sa gabi sa Labala Patrol. Ako si Divine Singh.